Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 12 na. Bulan sang Hunyo tuig 2020. Anano ka signifikante para sa pungsod Pilipinas ang pitsa 12 sa bulan sang Hunyo. Karon nga adlaw, magadumdum kita sang ika-122 nga Independence Day. Dindeklarar ini sang Malacañang nga regular holiday. Pero ang report nga si Presidente Rodrigo Duterte magapabilin sa Davao kag irepresentahan lang ni Executive Secretary Salvador Bildaguia ang Independence Day nga kahiwatan sa Lunita. Ining palayag kapon sang Malacañang magapadala lang sang mensahe si Presidente Rodrigo Duterte nga i-play lang tape message sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Hambalanta ang Independence Day. Pila sang aton mga kauturan ang nakadumdum sini. Sang panahon sa una, mga 30-40 anyos ang nakaligad. Mabatyagan mo gid nga Independence Day nga aman. Pitsa 11 pa lang, makita mo na, o damlag pa. Pitsa 10, pitsa 11, pitsa 12, ang galabay nga mga pribado nga salakyan may bandira sa Pilipinas nga nagatakod sa ila salakyan. Ang mga di pasahero nga salakyan may mga bandira sa ila salakyan. Ang mga puluyan nga malabayan mo nagatakod bandira. Ang mga establishmento komersyal nga malabayan mo, may mga bandira sa pungsod Pilipinas. Sa karon, pipila lang. May nakita ka mo, may ara, pipila lang. Madamo na sang aton mga utod ang nalipat na sa ginatawag adlaw sang kahilwayan sang pungsod Pilipinas. Kadumdum gamos na. Ang may mga edad na sang unaya, dumduman ko gina. Tapos sa igadalanda, may obra ginaya sa gagmay nga mga bandira sa Pilipinas pala, nga ginabaligya na, ang iba ginapanghatag para lang itakod sa mga salakyan, puluyan, kagiban pa, nga pagdumdum sang Independence Day. Sa karon ng laka-laka na. Daw, hindi na gani kadumdum ang iban, ngang Hunyo 12 gali, Independence Day. Tiyan mo nang ginasiling natong kasubo, no? Nga kung dumdumo naton, gasaulog kita Hunyo 12 sang Independence Day, daw wala lang. Daw hindi mabatyagan. Lain sang una, nga daw mabatyagan mo gid bala, daw nagabatyag gagin nga ahay, nag-independyente na kita, ang pungsod Pilipinas, pagi sa mga hayahay,
nga makita naton sa mga dalanon, makita sa mga pamalay, makita sa mga salakyan. Subong daw hindi na naton mabatyagan. Nga, lubos nagkikita nga independyente, amo nang pamangkot sa iban. Gamat-amat naman. Kaysa una, ginahugakom kita mo sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran. Ginadiktahan ang pating aton politika, pati ang aton nga kultura, dogin kuwa ta na. Sa pungsod, Espanya, Amerikano, Hapon, Chinese, kag iban pa. Tiyan mo na siling sa iban, hasta subong matuod-tuod na kita nga independyente. Wala na kita ginamanduan sa iban nga mga kapungsuran. Ginatarget na sa namong Estados Unidos gid nga naga panghilabot gid sa aton sinipungsod Pilipinas, pati na sa aton nga kultura, pati na sa aton ekonomiya, pati na sa aton kostumbre. Te karon mapamatud-an nga kita, bisan kita nga Pinoy, nga nakakuha sang independyente, daw wala na makadumdum. Makasiling kita nga ang Pinoy malipaton. Daw kanugo, no? Nablang kuntani, batyagon tagid, aton gidumdumon nga sa natalana sang Hunyo 12. Kita gintagaan independensya. Kag tubtob niyan dapat sa ulugon apang pipila lang ang nakadumdum. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas.
lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal na... Standard time, las 6:45. Ang kapalaran sa negosyo na sandig pagkatapos sang Hunyo 15. Nasandig man sa desisyon sang National Government kag IETF National. Amo ini, nasandig dire ang negosyo, kapalaran, buwas damlag sang aton mga negosyante. Sa subong, porte na ang hinuding-huding. Mahimo nga sa dole subong, madamo na, naghana mag-submit sang ila sini nga pagpauntat operasyon temporaryo. Bangod, nagapamirdegid, nagapagwa kwarta, gabayad tanan, kuryente, kagiban, pagkatabayad sa tao, wala customer. Gagasto ini siya sang 10,000, ga-income lang 1,000. Amo ina kung nga madamo ang nagaplano sumong nga magpasira sang ila sini negosyo. Amo nang siling ko ang June 15, 16 kung anong desisyon. Lakip na ni Presidente Rodrigo Duterte, dira man na sandig ang mga kapalaran sang negosyante. Mga restaurant sumong, tuod nga ginabrihan na, pwede ka nakakaon sa sulod, pero gapang laka-laka pa ang customer kay nagakabalaka. Ang iban nga mga may buffet bla ni, hindi pwede. Ginadilian ina. Bisan sa idalom pa sang ginatawag naton modified general community quarantine. Ang dalagko nga mga negosyo, gasira, wala customer. Ang nagakabuhi lang subong ang mga balaklan pagkaon, ang balaklan grocery, kag iban pa. Butika kag iban pa. Ang tanan niya halos gapamirdeged. Ang June 15 nga desisyon suno sa mga negosyante, dira nila ibase. Kung bala, magapadayon sila o kung temporaryo closure naman ang ipadala sa dole. Amo ni subong ang ginahulat sa mga negosyante kung ano ang mangin desisyon sang aton gobyerno nasyonal nga manaog sa lokal, manaog sa probinsyal. Kung
magbalik kita sa matulutigdas nga panahon, enhanced community quarantine, base kung magduging pagid ang COVID-19, magbalik kita sa general community quarantine, posible dihamak nga mga negosyo ang magkolapso. Kag kung magkolapso ang madamo nga negosyo, igo man ang local government unit, igo man ang gobyerno nasyonal, probinsyal, nga aman. Kadlagko sa mga buwis nga ginabayad nila sini. Tekon magsirira ini sila, dako nga disgrasya gid. Sarurot ang ekonomiya, gapunga-punga ang ekonomiya. San o pa yan ini, kag makabatak na naman, hulam dire, loan dito, hala sa World Bank kag iban pa. Pamrinda dire, pamaligya sang propiedad, amo nang matabo sa pungsod Pilipinas. So, ang talaksan sa mga negosyante, Hunyo 15. Pagkatapos sang Hunyo 15, kag ang deklarasyon sa national government kag IATF nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Ano pagid ang dalagko nga mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Oy, ang aton sini mga manunudlo daw atat gid nga buksan ang klase bisan sa ano nga paagi, online man, internet man, o kung ano nga gadget ang mahimo gamiton. Ako niya, kung mag-abrigi man ang klase, kag kung wala man lang face-to-face gid, okay man ko. O galing ang ginakabalakan sa mga ginikanan na muni. Kung magamit kita sa internet connection, may jutay ide nga reservasyon ang ginikanan. Ano abi kon bumisyo? Si ehemplo ang Sineco, kag iban pagid nga mga kooperatiba sa kuryente. Ambot silingon kung mag-back down ini siya, untat magyapon kita. Kung mag-back down siya, sinimana man nga mauntat ang operasyon sang aton edukasyon. Kadamo sang mga palamangkaton sang ginikanan, siling niya do nabudlayan kami sini. Hindi kami kaintindi kung ihatag samon ang mga module nga na, nya action friend, kabalo naman ka, nga, kami kabalo-balo magbasa man kabalo-balo nga magsulat, pero hindi kami tanak intindi dyan sa mga binago-bago nga pagtuon. Wala kami ideas na. Ang tsimpo namon, wala pa na. Anong itudlo namon sa kabataan naman? Wala kami kmaan. Porte man nga mga rason sa mga kinan, which is para sa akong gusto, may ara man niya ginikanan nga maalam, may tinapusan nga pwede katudlo sa kabataan. Pero may ara gid niya ginikanan, nga ginpa-eskwela ganing kabataan niya, kamo lang niya balo samon, kamo lang bawi. Grade 2 lang kami, grade 1 lang kami, grade 4 lang kami, yan nyo, graduar kamo da. May ara kabataan nga, lato ang mga cellphone subong. Alam pa kabataan sa aton, ang gagmay subong yan, pertigdasig. Ikumpara ko lawas ko, Diyos. Galantalo sa kabataan, tulo laway ko. Porting abilidad niya, kuya, di balo. Amo na ang mga masiling naton nga, siling sa mga ginikanan, di ba si madisgrasya kami ni? Hindi kami kabalo. Wala pa naman maagyan na sa tiyempo na. Kabudlay, no? Medyo may kabudlayan gawa, no? Para sa ako naman na siling nga dapat, patapuson talang matani ning COVID-19 nga ni kag ibalik naman ang edukasyon. Kay kadamo sang problema, ga sinampaw-sampaw lang ang problema, no? Kabudlay. Ang mga ginikanan gayo man action ped kabudlay, no? Nagligad nagsuglanon kami sa SM la sa mga pila ka ginikanan. Nya di kami tanak balo mo. Kung ano na binag-ubag o sa eskwelahan, bisan niya sa high school, ay, tudluan pa kami sa amon kabataan. Ay, kabudlay. Ano ini? Nga plastada, no? Ito na nanay mayo, hindi kita magpadaso-daso, basi madus mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, Ono. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.